Suspendido ang face-to-face classes sa Iloilo City subong adlaw sang Sabado, Hulyo 25, bangod sang epekto sang southwest monsoon o kanabagat nga ginpabaskog pa sang Bagyo Quiapo. Sunod sa Iloilo City Government, lakip sa suspendido among naga-eskwela sa mga universidad o kun ang bayara sang masters o kun doctoral studies nga subong ginaengganyo anay nga mag-shift sa asynchronous alternative delivery mode. Ginabisuhan man sang alkalde ang mga commuter kag mga nagabiyahe nga maghalong bangod sang madanlog nga dalan kag posible nga flash floods. Ginapangabay man sang local government unit sa publiko nga maglikaw sa pag-ubog sa tubig, baha agod nga makalikaw sa balatian nga leptospirosis kag iban pa nga waterborne diseases. Nagpanawagan man si Mayor Raisa Treñas sa mga pumuluyo sa high-risk coastal areas kag mga malapit sa suba nga magpatigayon na sang preemptive evacuation sa evacuation centers bangod sang malain nga tiempo.